Yes. Sir, isa na lang kay I know nga medyo busy ka man. What was the latest update sa casing in file mo against Sadto Bitaw head nga si Major John G. Liba? Kahapon nag-hearing na kami, no? Nag-file ko sa obstruction of justice. I'm sorry because masub-judice kita. Yes, I understand. I will just give you an overview of the case na gin-file naton. Nag-file kita sa obstruction of justice. Nanungod kay sa branch 4, may ginatapos pa kami nga hearing sa gin-file ni Mr. Abner Celiado sa ako, no? Tong grave threats and other. May nabilin pa to nga sa ato nga kaso, but very light na lang nga mga charges, which is other light threats, no? But hindi ko gusto nga madagtaan ang aton ngalan kay nagapati kita nga insakto yung aton nga ginobra. Kaya himo-himo amo lang ng atong ginadipinsa naton ang atong nga lawas. So ang ginhimo ni Police Major John G. Liba, ginpasomon niya ang aton nga mga witness sa aton nga kaso sa branch 4. Ginpasomon niya sa barangay Sang Filisa, no? Dito ya so nakulbaan ang atong mga kabataan, so giniubra ko ni kay para maproteksyonan nato man ang interes ang atong mga witness. Ate, sige. Anyway, ma-update lang kami kay ara naman na sa korte. Salamat ni Councilor for the time. Salamat Action Art mayong aga sa atong tanan. Action Hotline. Ayos Sugpunan tani alas 9:27.